kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Hindi na pwede mag-apply ang mga katapos ng 4Ps sa educational assistance ng DSWD. Gani kutob sa mga nakabato na sang assistance, igabuhin ini sa ilang monthly cash grant. Yari ang report. Kabahin sa nagdinaguso para makaambit sa educational assistance halin sa DSWD Assistance to Individuals in Crisis Program, mga katapos ang 4Ps nga ginpasugtan matagaan sang ayuda sa una nga payout sa Ayala Mall Capital Central sang Sabado. Pero ginbawi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo ang nauna nga guidelines kag gindumilian na ang mga 4Ps nga mag-apply para sa educational assistance. Suno kay Marlene Porras, pamuno sang DSWD SWAD Satellite Office, ginapabalik karon sa mga 4Ps ang ilan na dawat nga ayuda kag ang kutob na gamit na nila nga kwarta ang igabuhin naman sa ila ginabaton nga monthly cash grant. Ginsiling man ni Porras nga wala na nagtugot ang tagdumalahan sa mall para sa ikaduha kuntani nga payout schedule sa Sabado. Gani plano nila nga maghinyo sang bulig sa provincial government agod magamit ang Panaad Park and Stadium sa madason nga payout schedule. Pero hindi pa na namon dagang assurance sa tao kay masugat pa kami. Yes, kung pagamiton kami sa Panaad. Tanaw kami kung may mga nabisa ato, may mga siya para sa aton nga mga validator, sa aton nga mga assessor, sa aton mga fillers. Ang DSWD ang naga-coordinate naman sa local government unit sang Sagay kag Himamaylan City para sa igatalana nga duha ka mga dugang nga satellite payout sites. Iniagod man mapaiway ang pagdugok sa mga aplikante para sa AICS Educational Assistance. Target sang DSWD SWAD Satellite Office nga makapalabot sang ayuda sa 1,800 ka mga benepisyaryo.